manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas
sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa bomb. Nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang hapon. Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Mayong hapon syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas sa bugos nga kalibutan. Yari na nga mo nga pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit yung nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw, Miyerkules, petsa 14 sa bulan na sang Marso, adlaw sang Lunes, petsa 14 sa bulan na sang Marso sa tuig 2022. Kagkaroon kadto na kita sa ato naman nga mga headlines. 5 katuig nga bata nga lalaki na lumos matapos makadalina sa kalog sa barangay Mansilingan, syudad sa Bacolod, kay nasang udto. Driver sang POJ sa Bacolod nagahinyo sa gobyerno ang i-release na ang fuel subsidy. Presyo sang krudo magasaka sang 12 pesos buwas sa aga. Presyo sang karne sang baboy sa mga merkado sa Bacolod nagasaka sa 290 pesos, nagikan sa 265 pesos. Election officer sang Bacolod nagpamatuod sang pagbinastos sang supporter ni Vice President Leni Robredo sa news team sang Bombo Radio. Pag-absent niya ni Senador Bongbong Marcos sa mga debate, ginalantaw sang analyst nga strategy na sang partido. Bangkay sang Pinoy businessman nga ginpatay sa Papua New Guinea nadala na pauli sa Pilipinas. Kagamuyad to mga kabombo ang aton mga headlines ay karon saylo na kita sa mga detalye na sa aton mga nagapanguna nga mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fitel Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagaron. Saylo na kita sa detalye na sa aton nga panguna nga balita. Patay na sang masapwan ang 5 anyos nga bata nga lalaki matapos nga makadalina siyag nalumos sa kapinisa ka metro nga kalog kag nasulod sa Tamburong sa bayan sang Hillside Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City pasado alas 12 kay nasang udto. Naibaluan niya kaupod sang biktimang iya nga napulo katuig nga magulang kag iban pa nga mga kabataan samtang nagapanglakaton na kuntani ipauli gikan sa paghampang. Bangod sa mabaskog nga pagulan, nagbaha naman sa nasambit nga lugar kung sa diin nalapawan na ang dalan kag hindi nakitaw na nasambit nga kalog. Santo sa magulang sang biktima nga ginkilala kay alias Buboy. Ginhambalan na mga inisang isa ka babae nga hindi maglakat sa bahin sang kalog. Apang didto gihapon ng mga ini nagtindog. Tubtob sa nakadalina sang 5 anyos nga bata. Kagang ulihin na lang nga nakita sa magulang amo ang nagatuhaw pa sini nga ulo. Apang wala na sini masalbar pa. Ang bata ang ginaligar nagsulod sa Tamburo nga lapos naman sa bahin sang Panaan Park and Stadium sa nasambit nga barangay. Samtang ginpahayag naman sang punong barangay sa ni punong barangay Rodolfo Pico nga nasapwan nila nga wala na sang kabuhi ang bata sa sulod sang Tamburong. Ginaamat-amat sa mga ining sa paghusoy ang kalog kag may ara naman sang nagabantay sa piyak kabahin sang Tamburong. Gintinguan sa mga ini nga maklaro ang Tamburong kung sa diin mahimo nga masalawid ang bata. Bangod sa mga nagasupon nga mga sagbot, suno kay Pico malayo pa ang balay sa mga kabataan sa lugar kag mahimo nga naghampang lang sa lugar. Samtang naibaluan nga iyara sa Saudi Arabia ang iloy sang kabataan kag separado man ini sa bana sa karon ng mga ini ang ginatipan sang ilang lola nga ginkalala lamang kay Lola Diding. Hindi naman makasugilanon ang lola bangod nagapangangluya ini ilabi na nga pila ka oras yang madula ang iya nga bata.
Ginakasubo sa mga drivers ang jeep sa siyudad sa Bacolod ang tuman nga pagtimbuok sang presyo sang produktong petrolyo. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Norman Benaflor, isa ka driver sang jeep nga nagabiyahe Alanginan, Burgos, nagakasubo ini bangod sa pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo apang wala man nagsaka ang sweldo sang mga empleyado. Nagpanawagan ini sa gobyerno nga kon mahimuan sa tikang agud nga mapanubuan ang presyo sang gatong. So diri ang ilang magasto sa gasolina 350 pesos apang ilang nga ginakita 800 pesos o kon 800 pesos lamang sa bilog nga adlaw. So no kay Benaflor ang mabilin sa ilang nga kita nga 450 pesos ang nabuhinan pa sa ilang nga ginapanyaga kon agud nga mabuhinan. Ang ilang gasto, nag-ideya na lamang sila nga magluto sa higad sa ilang paradahan sang ila palanyagahon. Gipahayag man sini nga dapat padasigon man ang sang gobyerno ang fuel subsidy nga ihatag sa mga drivers. Samtang suno kay Benaflor, bangod hindi man sila makapasaka sang pamasahe sa piyak sa pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo, bangod regulated sila sang Land Transportation and Franchising Board o LTFRB, gani mag-aayo na lamang sila sa mga pasahero nga magadugang sila sang numero sang ilang nga masakay, agod nga makadugang man sa ilang nga gina-income sa kada adlaw. Samtang sa dugang panaton nga mga balita, kadungan sa pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Sunod-sunod naman nga ang pagsaka sang presyo sang karne, sang baboy, suno kay Tata Tango, residente sa Barangay 32, Bacolod City. Residente sa Barangay 32, Bacolod City, market vendor sa Libertad Public Market, nagsaka na sa 290 pesos ang kada kilo sang baboy. Nagingo ina kay Presidente Rodrigo Duterte nga masolusyonan ang sagunson nga pagmahal sang pork products. Ginalantaw sini nga kabangdanan sa tuman nga pagmahal sang karne sang baboy. Amo ang dako nga numero sang buhi nga baboy nga ginapadala sa Manila. Aligasyon sang market vendor nga ginapabayan lang sang gobernador sa probinsya nga ipagwa ang truck sang mga baboy kag baylo kag sa baylo. Tuman na lang kagamayan na bilin nga supply sang baboy sa Negros Occidental. Patag ni Tango nga tanan nga pigiri sa probinsya ang nagapagwa sang baboy agud nga ipadala sa Manila. Bangod milyon-milyon ang deposito sa mga ini sa probinsya. Payag sa market vendor nga tuman ka makaluluoy kay nagaantos sa karon ang syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental sa kakulang sang supply kag pagsaka sang presyo sang pork products. Sa karon ang pinakamahal nga presyo sang baboy ang nagadangat nasa 290 pesos ang kada kilo. Suno kay Tango, kada semana nagasaka ang presyo kung sa diin ang nakaligad lang ang yara pa lang sa 265 pesos ang kada kilo. May ara naman sang nagakapilitan na lang nga magpanubo sang presyo agad nga mabaklan kadungan sa naluoy ang mga ini sa mga manugbakal. Aminado naman ini nga dako ang epekto sang pagsaka sang presyo sang gatong. Bangod kasunod sini nagasaka man ang presyo sang tanan nga balaklon. Kalakip na ang karne sang nanari-sari nga livestock. Hingyo sa mga ini nga makontrolar ang pagsaka sang presyo sa mga balaklon kadungan sa pagsiguro nga hindi maubos ang supply sang karne sang baboy sa kon maubusan sang supply sang karne sang baboy ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Samtang bisan ng election officer sa siyudad sang Bacolod ang wala sa nakita nga rason nga mangakig ang isa ka organizer sa People's Rally nanday Presidential Candidate Vice President Leni Robredo kasubangwan ni Vice Presidential Candidate Senator Francisco Kiko Pangilinan sang tinalikdan nga Biyernes, Marso 11 nga ginpatigayon sa Paglaom Sports Complex. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Revo Sorbito, alas 3:30 ang takna sang hapon sang Marso 11 ara na ini sa Paglaom Sports Complex bangod naga-monitor ini sa mga rallies kang ginpatigayon sa mga kandidato sa idalom sang Comelec Resolution. Nakita man sini ang pag-abot sang coverage team sang Bombo Radyo Bacolod kasubong man ang pag-approach sang organizer. Apang nakibot lamang hindi nga nagsinggit kag nang turasok ang organizer nga hindi man sini kilala kay Bombo Friends Andrew Burgos apang sa ulihin nakilala ni kay Rodel Concha. Gin-approach man sa election officer ang pulis nga kaupod man sini sa area agud nga mag-interbinar bangod nagasinggit na kag nagapangturasok ang sambit nga organizer. Wala man ini nag-intra bangod mahimo siya ang madalahig man gani ang otoridad na ang gin-approach sini agud nga mag-interbinar. So kay Sorbito bisan ang pulis ang nakibot man nga namwersa si Concha. So diri wala man siya sa nakita nga rason nga mamwersa ini bangod mahimo madala sa mahinay nga istorya ang natabo kag wala man sang rason nga pressure ini bangod katawhay lamang sang event. Nagpanugyan man ini sa mga pumuluyo ilabi na sa mga organizers sang People's Rally sa mga kandidato kaangay sang Biyernes nga trataron ang tanan nga mga tao nga may respeto.
to be honest, no, namirasagin siya. That's why nga kita nangayo, kita bulig sa pulis nga to dito. Kita nga ba, sibla kung kita to magsaway, karon ba siya sa kita bla iawayon. No? Sumayo na kung autoridad yan, di siya pwede ka pangaway sa pulis. Pulis niya mo. They were there to maintain peace and order dito sa area, and then kasubo lang na overall ang activity, no, naging masinadyaon, naging celebration para sa mga ato dito. Ang kabayan sa pahayag ni Attorney Revo Sorbito, election officer sa siyudad sang Bacolod. Nagapati ang isa ka political analyst sa siyudad sa Bacolod nga gintunan sa mga political strategies sang kampo ng presidential candidate former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Vice Presidential candidate Davao City Mayor Sara Duterte ang hindi pagtambong sa mga ini sa presidential kag vice presidential debate nga gintala sang Commission on Election o COMELEC sa Marso 19, 2022. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Attorney Joe Max Ortiz, ideally mayara sang debate kag dapat man mga magtambong ang kampo ng BBM apang hindi man ang mga ini mapilit kung hindi ang mga ini magpartisipar. Suno kay Ortiz, madugay na gintunan sang political strategies ni Bongbong Marcos kag Sara Duterte ang hindi pagtambong sa debate bangod ginalantaw man sa mga ini nga bintaha kag disbintaha nga madulot sini. Ginpahayag man ni Ortiz nga ang COMELEC santo sa personal sini nga paglantaw ang hindi makadumili sa mga kandidato nga mag-avail sang libre nga e-rally platform sang ahensya bangod wala sang layi nga nagadumili sa kandidato nga hindi makagamit sini kung wala nagpakibahin sa debate nga ginorganisar sang ahensya. Suno kay Ortiz, kung matabo ang nga dumilian sang COMELEC ang kampo ni Marcos sa pag-access ang e-rally platform, mahimo ang mga ini nga makapasang injunction sa Korte Suprema bangod hindi sila ang ma-deprive sa paggamit sini. Ginalantaw man sang political analyst nga magamay man ang porsyento nga kung makaapekto ang debate sa resulta sang padalagan sang kampo ng Marcos. Actually, dapat yun man niya may debate because that's the only way na ang undecided will know kung ano gid ang tindog sang kada kandidato, kung ano ilakat po ang government. So everybody recommends ang tinatawag debate. As a matter of fact, there is a Fair Election Act nato ang COMELEC mismo nag-initiate sang sini. That's why nga supposedly tani, as I have said, ideally dapat yun man tani mag-attend sila. Ang kabayan sa pagpayag ni political analyst Attorney Joe Max Ortiz. Samtang ginalantaw man sang political analyst sa siyudad sa Bacolod nga dapat nga tunan sang Commission on Election o COMELEC ang pagpahanugot sa pagtapik sa dalalagko nga mga posters sa mga pribado nga lugar. So kay Attorney Joe Max Ortiz, wala pa madesisyonan sang Korte Suprema ang gin-issue nga restraining o temporary restraining order angon sa pagbaundat sa pagpabaklas nga gintapik sa mga pribado nga lugar. So diri ang COMELEC ang dapat tindugan ang nakasad sa layi sa ahensya nga Fair Election Act. So kay Ortiz, dapat ang COMELEC ang mangin patas kung ano ang nagakadapat sa layi bangod mayara sila sang ginapatuman nga nagakaigo nga size sang tarpaulin kag common posting areas apang ang iban nga politiko nga makasarang dalagkuan ang mga poster nga ginabutang sa pribado nga lugar. Sa karon ginahulat pa ang ruling sang Korte Suprema angot sa pagkakas sa mga posters sa mga politiko nga nakabutang sa mga private areas. Kag makita mo si Bongbong, ang niya style, nga wala siya patas na siya. Meaning, kung tanawon mo gid, daluman mo gid, ang ina nga mga private nga mga lugar, tanawon mo gid, wala na din nagkasya sangto sa tuyo sang COMELEC. Dapat mayara ka nga common poster area, kag mayara sang kadakuon, sang size, sang imo na nga tarpaulin. So it fits already. The purpose sang COMELEC, what's the use maghimo sang Fair Election Act? Ang kabayan sang pahayag sang political analyst nga si Attorney Joe Max Ortiz. Ginatag sang misyonaryo nga pari nga nakabase sa Papua New Guinea nga wala gin kidnap kag ginpatay ang isa ka Filipino businessman sa Port Moresby sang tinilikdan nga Marso 5, 2022. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Father Ray Keigoy, dako nga negosyante sa Port Moresby ang pamilya sang biktima nga si Romulo Antonio Jr. kag iniang tumandok sang Lawag City. Suno kay Father Keigoy, madamo sang negosyo si Antonio kag ang pamilya nga nalakipan sang grocery outlets. Kasumo man ang buy and sell nga negosyo, mabuot kag maalwan bangod sa tagsa nga mag-abot ang bulan sa Disyembre. Nagaprepara ni sa mga regalo para sa mga kabataan. Suno sa pari ang biktima ang salaligan sang pamilya sa pinansyal bangod iniya nakahibalo kag nakatuon sa accounting kag management. Suno kay Kaigoy, santo sa CCTV camera footage nga nakuha sa balay sang biktima, naghalin niya alas 4:33 ang takna sang hapon nga may dala sang mga bag.
nagsakay sa salakyan kaupod ang pila ka mga lokal nga residente sang Port Moresby. Wala naman nakatambong sa dinner party nga ginhiwat sa ilang nga balay ang biktima. Bangod sadto nga tion, patay na ini santo sa panaysayon sang isa ka suspect nga kaupod sa mga nagpatay. Suno sa pari, ginpahayag sa report nga 4 ang mga nagpatay sa biktima. Isa ang nadakpan samtang 3 naman ang at large sa karon. Nadula naman ang yabi. 2 ka cellphone kaga rubber shoes sang biktima. Ginkasubo man sa mga pumuluyo sa Port Moresby ang natabo sa negosyante. Suno kay Father Kaigoy, ginalantaw nga hold up ang natabo sa biktima. Kaya ang motibo sa krimen ang kwarta. Bangod wala man sang iban niya lastro sa lawas ang biktima magluwas sa pila sa ulo tuga sang pagwasay. Si Father Ray Kaigoy ang nagmisa sa bangkay sang biktima antes inigin biyahe pauli sa Pilipinas. Kasi nung ano na yan, Sabado, hapon, tapos nung kinagabihan, sabi sa nahuli na culprit talaga, siya talaga ang salarin. Sabi niya mga alas 10 daw niya pinatay. May kasama siya. Yung kasama niya, at large pa hanggang ngayon. 3 at large hanggang ngayon, isa ang nahuli. So, ibig sabihin, apat sila pumatay kay Rome. Ang kabayan sa pagpahayag ni Father Ray Kaigoy, ang pari nga nagmisa sa bangkay sang Filipino businessman nga ginpatay sa Port Moresby. Kag sa katapusan ng detalye sang balita, padulong sa Kiev, Ukraine, napatay ang award-winning American journalist nga si Brent Renaud sang Russian forces sa syudad sang Irpin, samtang pilaso naman ng isa pa ka American journalist nga si Juan Arredondo. Pinagi sa tweet, gin-identify sang Kiev Region Police ang napatay nga amo ang 50 anyos nga si Renaud. Gin-post naman sang kapulisan ang litrato sa lawas sinikadungan sa American passport bilang ebidensya, kasubong man ang outdated nga New York Times press badge nga nakapangalan sa journalist. Suno kay Andrei Nevitov, pinuno sang Kiev Region Police, ginluthang sang Russian forces si Renaud, kag gindugang pa sini nga ang mga Russian forces ang nagapamatay bisan sa mga journalist sa international media nga nagatinguha nga magpakita sang kabatuoran na tuhoy sa atrocities sang Russian military sa Ukraine. Dugang pa ni Nevitov nga aminado ini nga may kaupod nga risgo sa trabaho sa mga journalist. Apang ang US citizen nga si Renaud ang nagtaya sang iyang kabuhi sa tinutuyo nga ipakita ang kamatuoran sa kunano ang underhanded, mapintas, kag wala sang kaluoy ang mga aggressors. Si Renaud ang pinakauna nga foreign journalist nga nakilala nga napatay sa giyera sa Ukraine. Isa naman sa Ukrainian camera operator nga ginkalala kay Yevgeny Sakun ang na-report nga napatay sang ginbombahan ang TV tower sa Kiev. Ginpahayag sang press freedom groups nga ang o ang violation sa international law. Sa statement sang Committee to Protect Journalists, gipahayag sa mga ini nga dapat mauntat na ang violensya sang Russian forces batok sa mga journalist, kag iban pa nga mga sibilyan sa Ukraine, kag kung sino man ang nagpatay kay Renaud ang dapat nga manabat. Ginpahayag sang Time Magazine nga si Renaud ang isa man ka filmmaker ang nagpadulong sa Ukraine na trabahoon ang Time Studio Project nga nakafocus sa global refugee crisis. Ang publication ang nagpalabot man sa pagpakig-unong sa palangga sa kabuhi ni Renaud, kag ginpahayag nga importante ang mga journalist ang hilway nga makakover sa kung ano ang nagakatabo sa invasion kasubong man sa humanitarian crisis sa Ukraine. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takna ng alas 5 sang hapon. Amuyad to mga kabombong, amon niya mga pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit siya nagabaga mga balita, diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw sang Lunes, petsa 13, akon 14 sa bulan na sang Marso sinito 2022. Antes kita magtakop aton danay panumbalikan ng aton niya mga headlines. 5 katuig nga bata nga lalaki nalumos matapos nga makadalin na sa kalog sa barangay Mansilingan, syudad sa Bacolod, kay nasang udto. Drivers ng PUJ sa Bacolod nagahinyo sa gobyerno nga i-release na ang fuel subsidy. Presyo sang krudo magasaka sang 12 pesos buwas sa aga. Presyo sang karne sang baboy sa mga merkado sa Bacolod nagsaka sa 290 pesos nagikan sa 265 pesos. Election officers sang Bacolod nagpamatuod sang pagbinastos ng supporter ni Vice President Leni Robredo sa news team sang Bombo Radio. Pag-absentehan ni Senador Bongbong Marcos sa mga debate, ginalantaw sang analyst nga strategy na sang partido. Bangkay sang Pinoy businessman yung ginpatay sa Papua New Guinea nadala na sa pauli sa Pilipinas. Kagamuyad to ang aton nga mga headlines. Standby na kita mga kabombo sa aton masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Upod naman naton si Bombo Dennis
Rubika, kag sa katapusan kami inyong mga nantag balita. Bombo, Glory Fatal Shario. Kag Bombo, Zaudi, Foro de Second para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kag karon sa ato naman nga Bombo News Analysis nga ginpadala sa aton maukod nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo gatong Liwat magasaka ang presyo sang krudo kag gasolina. Daw hindi na maglayuanay ang presyo sang tagsa-tagsa. Wala pagani ang pagtaas ang priti ginaprubahan apang liwat naman ini nga ginpataasan. Hindi na kita magkatingala kung gulpi magtaas ang presyo sa mga balaklon. Kay domino effect ini sang pagsaka sang gatong. Ato na lang initanan agwantahon nga makatibawas kita sa sini nga mabudlay nga sitwasyon. Maayo tani kung ang gobyerno may programa mangatag sa mga trabante sa mga bisikleta. Kay kung mag-amo sini ang sistema, mabalik na lang kita sakay sa kalisa. Ang ato na lang maayong pagahimuon, ang aton sweldo aton kinut-kinuton. Unahon lang naton ang mga kinanglanon, likawan na lang anay ang mga ulutangon para sang turko ili kita pagbalik-balikon. Ang ini nga panguna-una pananawa ng ipadala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Tips sa